Mayong aga, gid sa inyo tanan. Wow, nagakalipay gid kami. Ako, kay ari naman kita subong sa sininga adlaw, sa sininga Domingo, balaan nga Domingo sa paghatag sang kadayawan, sa pagsimba, sa pag-offer sang aton nga pagkatawo sa Ginoo. Kag ako kapasalamat man nga maski medyo gaulan-ulan, ari ka mo diri hatagit sang extra effort sang pagsakripisyo sa pagkadto, no? So salamat gid kay kira makita ang inyong nga paghigugma sa Ginoo. Amen. So, sa pagsugod naton, pwede ta katindog mga muyo lang kita. Amay namon sa langit, Ginoo. Gapasalamat gid kami nga ikaw ang amon amay ka Ginoo. Lord, sa pagsulod namon sa imong presensya, gabayi kami. Uyati ang amon mga kamot. Hindi pagtuguting ang kaaway maagaw kami Ginoo. Butang isang shield of protection ng amon kabuhi. Na ini nga kabuhi para lang gid sa imo. Hindi gina-offer namon ini nga kabuhi para sa imo. Katagsa-tagsa diri Ginoo. Ginaalay niya ang iya kabuhi para lang gid sa imo Ginoo. Amen. Kag sa sininga aga, Lord, magakanta kami, mag-aamba kami sa kadayawan, sa praise and worship para lang gid sa imo. Yes, Lord. We will Kay ikaw palangga gid namon. Kay ikaw ang una nga nagpalangga sa amon Ginoo. Yes, yes. So this morning, Lord, sininga aga, tuguting makabatyag kami sa imong presensya. Mabriya amon mga mata nga makakita sa imo kaayo sa amon kabuhi. Amen. Amen. Ka Ginoo, Lord, protektahin man kada isa nga ari diri subong. Oh, yes. Protektahan ang ilahuna-huna, ang tagipusoon sa paglakat sang matulid para lang sa iyo. Yes, yes, Lord. Salamat gid. In the name of Jesus we God. pray. Oh, Amen. yes, yes. Worship ta si Ginoo. Lord. Lakpakan tang Ginoo. So Kristo, tungod sa iya dako nga kaluoy sa aton, natawo kita liwat sa iya pagkabanhaw kay Hesong Kristo. Hallelujah! Magaselebrar kita. Dayawon tang aton buhi. Kagabhanan. Yes, Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Celebrar
ang amon tagipusoon, Lord. Buksigid, Oh, Ginoo. yes. Hallelujah. Kay nakita mo gid ni Lord ang tanan-tanan nga ari diri, Father God. Ginaula ginamon tanan sa imo, Father God. Ikaw lang gid, Lord, ang makakayo sa amon. Oh, yes. Kag ikaw lang gid ang Dios nga makagagahom nga amon ginasimba. Oh, yes, Kag ginadayaw. Batuna, Lord, ang amon nga pagdayaw sa imo. Batuna, Lord, ang amon pag-worship sa imo. Oh, hallelujah. Sitagi pusoon ko, uksi ang kabuhi ko, tangdong ka Kristo. Oh, hallelujah.
ang mapati sa amon mensahe. Sinubala sa mga ginpakitaan sang Ginoo, sang iya gahom ang nagtuo. Kabubuton sang Ginoo nga ang iya alagad, mangin pariyo sa tanom, nga nagatubo, nga nagapanggamot sa mamala nga duta. Wala sing katahom, o kun kaambong, nga manamian kita sa iya. Gintamay siya, kaginsikway sang mga tawo. Madamo ang iyang mga kasakit, kag mga pag-antos. Gintalikdan ta siya, gintamay kaginbaliwala. Sa pagkamatuod, siya ang nag-antos sa mga kasakit, kag mga pag-antos nga para tangi sa aton. Abi naton ginsilutan siya sang Dios tungod sa aton mga paglapas. Ginhanod siya tungod sa aton mga kalautan. Ang silot nga iya ginantos, amo ang nagahatag sa aton sing maayo nga kahimtangan. Kag paagi sa iya mga pilas, ginayo kita, o Diyos ko, salamat. Tanan kita pareho sa mga karnero nga nagtalang. Kada isa sa ato nagapagusto kung ano ang iya luyag himuon. Pero siya ang ginpaanto sang Ginoo, sang silot nga para kuntani sa aton tanan. Gindaog-daog siya kaginsakit, pero wala gid siya nagreklamo. Pareho siya sang karnero nga gindala sa ilihawan, agot ihawon. O kun sang karnero nga samtang ginaguntingan, wala gid nagatingog. Gindakop siya, ginhukman, kaginpatay. Wala gid sa iya henerasyon ang nakatalupangod nga ginpatay siya tungod sang ilang mga sala nga ginantos. Nga silot nga para kuntani sa ila. Bisan wala siya sing sala nga nahimo, kag bisan wala siya nagpangdaya, ginlubong siya nga daw isa ka kriminal. Pero kabubuton sang Ginoo nga silot na sakiton kag paantoson siya. Bisan ginhimo sang Ginoo ang iya kabuhi nga halad para mabayaran ang sala sang mga tawo. Nakita niya ang iya nga kaliwat, kag nakabaton siya sing malawi nga kabuhi. Kag paagi sa iya, natuman ang kabubuton sang Ginoo. Paagi sa kaalam sang akon matarong nga alagad, madamo ang iya pakamatarungon. Magaanto siya para sa ilang mga sala. Gani ihatag ko sa iya ang kadungganan nga para sa bantog kagamhanan ng mga tawo. Kaginhatag niya ang iya kabuhi. Ginkabig siya ang isa sa mga makasasala. Nag-anto siya para sa madamo nga mga makasasala. Kag nagpangamuyo siya nga patawaron ko sila. O Ginoo, salamat. Napapasag ako kag tanan na hari. Labaw pa sa natura kag tanan nga tinduga. Labaw sa kaalam pangaagi sang tawo. Yara ka antes ang Genesis. Labaw sa ginharian, labaw pa sa trono, labaw pa sa tanan nga katingalahan, labaw pa sa manggan sang kalibutan. Hindi matakos ikaw nga Diyos. Ginalansang ikaw ginlubong, nanging
kag ako ginpinsar mo, sakripisyo ka, kag ako ginpinsar mo. Salamat sa krus, Ginoo. Salamat sa imo nga pagtubos. Ang tanan ginantos mo tungod sa gugma mo. Makatiling adlaw. Hallelujah. Salamat sa gugma mo. Salamat Ginoo. Salamat sa
kaulahan. Kag ikaw lang gid ang nagakaangay sang amon pasidungog Ginoo. So sa sining nga aga Ginoo, batuna ang amon nga pasidungog sa imo. Ang amon amuma. Kay ikaw lang gid ang labing mataas nga Dios, makagagahom kag mantutugan namon. Salamat gid. Sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo. Amen. Amen. Dakpakan ta Ginoo. Hallelujah. Sige, lingkod ta. Hallelujah. Thank you, Lord. Okay, so maayong aga, liwat sa tanan. Medyo mauluulan nga adlaw subong, pero salamat sa Ginoo ari kita. Amen? Oo. Ina nagapakita sang aton nga pagpalangga sa Ginoo nga maski ano ang panahon, mainit man o maulan, ari gid kita iya, no? So grabe ang aton nga paghatag nga pagpasidungog kag pag-express sang aton nga pagpalangga sa aton nga Ginoo nga si Jesus Christ. Amen. Okay, so welcome gid sa aton nga tan-aw sa Facebook Live. Gina-welcome ko gid kamo tanan. Salamat sa pagpamati kag sa DYBS, sa mga nagpamati sa aton sa DYBS. Salamat man sa inyong tiyempo nga ginhatag sa pag-join sa amon sini nga aga. Welcome sa His Life Ministries 10 a.m. Hiligaynon service. Hallelujah. Thank you, Lord. Okay, so this is the second Sunday sa aton nga bulan sa Abril. Mapadayon kita sa aton ginatun-an subong, aton nga faith, no? Faith with reason. Nga aton kuno nga pagtuo nga may paathag, no? Hindi ka nga i-justify naton kundi may paathag ang aton nga pagtuo sa mga tao nga wala pa nakakilala kay Jesus, makita nila kita kag mahambal sila nga, uy, kanami sila, no? So amo na dapat ang aton nga ginapakita sa katawhan. And this Sunday, ang aton nga subtopic is always be prepared. Dapat preparado gid kita. Ang balgani sa Bible sa Timothy, always be prepared in season and out of season. No, maski diin ka ihaboy, gatubang ka man, gigda ka, gatindog ka, pagpamangkot sa imo, answer dayon. No, grabe ang aton nga pagka-preparado sa aton pagtuo. Amen? Okay. So before ko mag-start, gusto lang ko sort of exhort, no, in a way sa aton pag-worship. Kabalo ko mga utod, importante gid mag-worship kita, no? Importante gid na kikita nyo ang una nga part ng service is worship. Simba, samba sa aton Ginoo. Kay ina siya ginahalad naton halin sa aton tagipusoon pakadto sa iya. Okay? So ang word ya halin sa Ginoo pakadto sa aton. Amen? Nan amo na ang iyang direksyon. Okay? So una gi kita nay ma-express sa aton nga worship pag-amuma sa aton Ginoo. Agree ka mo? Amen. Okay. Sige If you notice, ang aton nga subtopic is always be prepared. No? Dapat preparado kita. Okay. Gusto ta kamo i-take on a journey. Isa ka storya ini, isa ka palanggiran, parable, or si Jesus mismo ang nagtudlo sini about isa ka blind man, isa ka bulag nga tawo. Kaginkuha ko ini sa Juan, sa libro ni Juan, kapitulo 9. Sige, isa-isahon naton kay kanami ini nga kung ano gid bala dapat gid bala kita mag-preparar, maghanda in season o out of season. Sige. Ginayon ni Jesus ang tawo nga natawo nga bulag. So mga utod, pagkatawo sa iya, bulag na siya nga daan. Wala gid siya ka-appreciate sang colors. Hindi siya kakita, no? Kaya hindi ko ka-imagine paano isa ka tawo na nabunag siya, hindi kakita, no? Grabe, no? Okay. So, masugod ta. Samtang nagalakat si Jesus, sila ni Jesus, may nakita sila nga tawo nga bulag halin pa sang iya pagkatawo. Verse 2.
Karon ginpamangkot si Jesus ang iya mga sumulunod. Manunudlo, teacher, kay sino bala sala nga natawo siya nga bulag? Iya bala sala o kun sala sang iya mga ginikanan? So grabe no, ang connotation, ang kuan dayon sang tawo nga kun may natawo kagali nga may samad, sala dayon sang either ginikanan o sino mga sala. Okay, pero pamatii ang answer ni Jesus, ariyo. Nagsabat si Jesus, hindi tungod sang iya sala, o kung sang sala sang iya mga ginikanan. Nan. Kundi nabulag siya, agod makita sang mga tawo, ang gahom sang Diyos. Grabe no? Paagi sa pag-ayo sa iya. So mga utod, may makita kita, may kilala kita nga natawo, nga may kapansanan, hindi na iabot si nganon nga may sala, kung sino man ang sala. Kundi nga, may tion gid nga ina nga tawo makakilala kay Jesus kag magaayo siya. Kag ang himaya kay sino makadto? Sa Ginoo, sa Dios. Amen. Tandaan tagid na ha. Dapat himuon ta ang ginapahimo sang Dios nga nagpadala sa akon samtang adlaw pa nga mahimo pa naton. Nagahambal ang Ginoo nga subong may adlaw pa. Buti ganon, may kasanag pa. May magahambal pa sang kasanag. May mabatian pa kitang nga kaayuhan. Amo na ang buti ganon sinisang Ginoo, gahambal siya nga may kasanag pa. May hope, no? Kay mag-abot ang gabi ang tion nga hindi nata mahimo sang iya ginapahimo. Uy, may tion gali nga maabot nga maski ano himuon ta, hindi na kita makahimo sang sang iya ginapahimo. So subong pa lang, subong ang tion sa paghimo sang maayo, sang kabubuton sang Dios sa imo kabuhi, kay personal mo. Subong. Kuha niyo mga utod. Subong hindi na magulat nga, ay kung damo kwarta ko, mulang paghimo ko sang maayo. Ay kung maka-retire ko, mulang paghimo ko sang maayo. Hindi. Subong. Hindi na magulat. Amen? Okay. Samtang ari pa ako sa kalibutan, ako ang suga nga nagahatag sang kasanag sa mga tawo. Hasta subong ari si Jesus. Ari si Jesus, din siya, ara sa tagipusoon nyo. Ikaw ang representante ni Jesus diri sa kalibutan, subong. Ikaw ang nagadala kasanag sa kalibutan, tandai gina mga utod. Hindi ikaw ang nagadala sang kadulom. Okay? So kung ikaw nagadala sang kadulom, ay ti nano na iya karon. No? So think twice ta sina. Padayon ta. Pagkahambal niya sadto nagdupla siya dayon sa duta. Nagkuha si Jesus ang iya dupla, ginmixla siya sa duta. Ginmixla niya ang iya dupla sa duta kag ginhalamhit iniya ini sa mga mata sang bulag. Can you imagine mga utod? Naton Ginoo nagdupla siya, nagkuha sang duta, ginmixla niya kag ginhaplak sa mata sang bulag, no? Lain-lain bala magmiracle ang Ginoo, hindi palerehos, no? Kada tawo lain-lain nga method, pwede nang hambal siya. Makakita ka, pag makakita ka. Pwede man na nga mabutangan niya duta, pareho sa natabo sa sining nga tawo. Nagsiling siya dayon sa bulag. Kadto ka sa palaligusan sa Siloam. Palaliguan, no? Kag magpanghilamos didto. So ginpalakat si Jesus, kadto didto palaliguan sang Siloam. Kag magpanghilamos didto. Ang buot silingon sang Siloam ginpadala. No, ang meaning sang Siloam nga word, ginpadala or sent. Okay? So timing gid. Kabalo ko mo mga utod, ako personally, grabe nga kuano gingalanan ang ina ang lugar Siloam para lang gid sa tawo nga ginpadala siya didto. Grabe no? Pero even before that nangalanan na to nga Siloam. No, ga ka ang aton Ginoo grabe mag-work out the puzzle nga ginapang put into place niya. Gani nagkadto ang bulag sa Siloam kag nagpanghilamos.
Pagkatapos nagbalik siya dayon nga nakakita na. Nakakita siya mga utod. Remember, wala nabunag ni siya, na tao siya, nga hindi kakita, bulag. Can you imagine ang kalipay niya? Makakita. Naku, gina-take for granted ta lang. Nga makakita kung inyo kagwapahon, no? Gina-take for granted ta lang. Colors na makita kung adlaw. Dapat i-appreciate tagi ng mga utod. Oo. Kaya may mga tao nga hindi sina maka-experience siya. Okay, padayon ta. Nagsiling ang iya mga kaingod, kag ang mga tao nga nakakita anay sa iya, nga nagapakilimos, hindi bala nga ang ina nga tawo amo anay ang nagasagi pungko nga nagapakilimos. Okay, mabalik ko sa aton subtopic ha. Ang aton nga subtopic is always be prepared. Okay. May proseso ang magpreparado. Kay may mamangkot sa ano nga amo ina ang imo pagtuo. Una gid naton nga answer, dapat because naka-experience siya kita sang kaayo sang Ginoo sa aton kabuhi. Importante gid ang mga utod. Ini nga tao nakita sa Ginoo, ginayo siya. So na-experience niya ang kaayo sang Ginoo. Kanami no? Karon preparado na siya. Na-experience niya mo real sa iya, matuod sa iya kabuhi ang kaayo sang Ginoo. So maski gahigda siya, gatindog siya, gapa siya, gapungko siya, makasabat siya. Nakuha nyo? Nan. Hindi ta kinanglan nga daw dalom gin kakuan. Simple gid experience siya ang Ginoo kag makasabat ka na, preparado ka na. Nagsiling iban amo ina siya, pero may iban nga nagsiling hindi na si ina siya, kundi pareho lang sila sa hitsura. Grabe nga mga tao, no? Ang tao yung may mga opinion gid. Nakita na nila ang kaayo sa Ginoo, pero may ara gid sila isabat nga lain. Kaya ang kalibutan, ang tama ginas mali, kag ang mali gina himo nga matama. Amo na di sa kalibutan, dapat kibalo kita kung anong tama, kag ano ang sala, ang mali. Okay. Gani ginpamangkot nila siya, paano ba lang makakita ka na subong? Okay, gin-confront na nila ang tao, bulag. Nga nakakita ka na, nagsiling siya. Ang tao nga ginatawag nga si Jesus, naghimo sang lunang, pagkatapos ginlamit niya ini sa akon mga mata, kag ginsilingan niya ako, dayon nga magkadto sa palaligusan sa Siloam, kag magpanghilamos. Gani, nagkadto ako didto, kag pagkatapos ko paghilamos, nakakita na ako. Na-experience niya ang Ginoo. Inpamangkot nila siya, kundiin na ang tawong nga nag-ayo sa iya. Nagsiling siya, ambot wala ko kay balo. Wala, siyempre physical, no? Nagpamangkot siya kay si Jesus, naglakat na. So kita ya, mag-answer gani sina, dapat tama ginang aton answer, si Jesus ang nag-ayo sa akon. Di na siya subong, ari siya, tagipusoon ta, ang Ginoo. Aring matabo ho, kung damo sa nagapamangkot sa aton, ginimbestigar sa mga Pariseo ang tawo nga naginayo, ang bulag nga nag-ayo, ari ho. Verse 13, gindala nila siya dayon sa mga Pariseo, ang atong nga tawo, nga sadtoan ay bulag, adlaw sadto nga inugpahuway, sang pagmixla ni Jesus sang duta, kag sang pag-ayon niya sa mata, sang tawo nga bulag, Sabbath, no? Rest day dapat. Gani ginpamangkot man siya sa mga Pariseo kung paano nga makakita na siya, kaginsugiran niya sila. Ginlamitan ni Jesus ang lunang akon mga mata. Kag pagkatapos nagpanghilamos ako, kag subong makakita na ako. Kasimple lang gid no, sang iya testimony. So ang answer naton permi sa mga tawo nga nagapamangkot sa aton pagtuo, ang testimonya sa aton kabuhi. Kung anong ginhimo ni Kristo sa imo. Amen? Pero wait, di na kuman. Ang mga tawo, may mga Pariseo nga nagsiling, ang tawong nga naghimo sini indi halin sa Dios tungod kay wala sila nagatuman sa kasuguan parte sa adlaw nga inugpahuway. Pero nagsiling ang iban, kung siya tawo nga makasasala, hindi siya
makahimo sang mga milagro nga pareho sini. Gani nagbinahin-bahin sila. Anong butsing anon sini? May mga tao nga puwerte gidya ka may religiosity bla nga gusto nila sunod gid ka. In this case, sa mga Parisiyo, dapat hindi ka mahimo maski ano sa adlaw sa inyong pahuway Sabat. Muna sa ila, ko stricto gid na sa ila. So maski ta gumatayon gada iya pabayan ka lang nila kay Sabat mo. Si Jesus ginbag-una. Hindi ubot sing ano nga Sabat nga rest day, hindi ka na pwede kahimo sang kaayo. So subong nga adlaw, Domingo, pwede gid kita kahimo sang kayuhan. Amen? Namulan ng butsing anong grasya ina sa Ginoo is the grace of God. Verse 17. Nagpamangkot pagidliwat ang mga Pariseo sa tao nga sadtuan ay bulag, siling mo ginayo kanya. Ti karon ano ang masiling mo parte sa iya? May pamangkot nila siya. Grabe nga mga question, no? Kay gusto gid nila i-negative bala ang hinimo ni Jesus sa bulag. Nagsiling siya, kung sa akon lang, isa siya ka propeta. Verse 18. Pero hindi magpati ang mga leader sa mga Hudyo, nga bulag siya anay, kag subong, makakita na. Gani, ginpatawag nila ang iyang mga ginikanan. Grabe, ginpatawag pang mga ang parents ang bulag para ihimuon witness. Pagkatapos, ginpamangkot nila siya, meaning ang ginikanan, inyo bala anak ini. Matuod gid man bala nga natawo siya nga bulag. Mangkot sa mga Hudiyo. Nga makakita na siya subong. Wala gid sila gapati nga naayo siya. Abi nila nagpakuno-kuno lang. Pero kung paano nga makakita na siya kag kung sino ang nag-ayo sa iya mga mata, ina ang wala namon mahibaloi. Wait, nag-skip ko. Verse 20 anay. Nagsabat ang iya mga ginikanan, kilala namon nga siya amon anak, kag matuod nga natawo siya nga bulag. Pero kung paano nga makakita na siya, kag kung sino ang nag-ayo sa iya mga mata, ina ang wala namon mahibaloi. Pamangkuta ninyo siya, kay may buot naman na siya, kag sarang makasabat para sa iya kaugalingon. Kasimple nga answer, pero nakaigo. Naigo ang mga Pariseo. Pamangkuta. Personal yan ang experience niya. Grabe nga no? So meaning to say, ang aton personal experience with the Lord, wala sa may maka-refute, wala may makahambal nga, hindi na tama. Imo na iya personal nga experience. But I also encourage you, magbasa man ta sa ang word. Ha? It doesn't mean to say, nga kung experience yan na lang tatanan. No. Dapat kita validate sa ang aton experience sa Diyos sa pulong. Amen? So, basagi kita mga utod, ha? Okay. Verse 22, amusad to ang sabat sang iyang mga ginikanan, tungod kay nahadlok sila sa mga leader sa mga Hudyo. Kaya ang ini nga mga leader, nagsugtanay na nadaan nga ang bisan sino nga magkilala kay Jesus, nga siya amo ang Kristo, hindi na nila pagpasudlon sa ila simbahan. Grabe nga mga pag-control. Grabe nga pag-manipulate sa mga tao. So careful lang kita, nga kung amo na ini ang mabatyaga naton nga ginakontrol na kita, it's time to think twice. Okay? Kaya dapat ang church wala ang ga-control lang sa aton Holy Spirit. Amen? Kag ang aton nga konsyensya, ang aton nga conviction sa Holy Spirit sa aton heart. So free will gid may ano ganin kabubuton tabla, libre gid yang aton kabubuton whether to follow or not to follow the Lord. Amen? Gani nga ang ilang mga ginikanan nagsiling, pamangkutan ninyo siya kay may buot naman na siya. Verse 24. Gani gintawag nila siya liwat, ang tawo nga nasadtuan ay bulag kaginsilingan. Abi magsugid ka sang matuod parte sadto nga tawo. Kay ang Dios nagapamati. Kung sa amon lang may balo namon nga siya makasasala. Grabe no. Nakita na gid nila nga nag-ayo na ang tawo bulag. May mga testimony, may nakakilala nga nag-ayo, pero hindi gyapon magpati. Amoy nang ginatawag nga unbelief. Careful gid kita sa mga tao nga amo sina. Ibasi madala kita sa ila nga
unbelief nga ginatawag. Nagsabat ang tawo, wala ako kay balo kung makasala siya o kung hindi. Basta nahibaloan ko nga ang sang una, bulag ako, pero subong makakita na. Powerful ini mga utod, ang statement. Sang una, bulag, subong makakita. Pareho man sa aton tanan. Sang una, hindi kita kakita sang kaayos ang Ginoo. Sang una, hindi kita kakita nga ang Diyos gali ang aton nga manluluwas. Sang una, hindi kita kakita nga dapat gali kita kinanglan sang isa ka Savior. Pero subong makakita na kita. Amen? Oo. Naabrihan na ang inyong mga mata. Kaga makaabri lang gid sa inyong mga mata, amo ang balaan nga Espiritu. Holy Spirit. Ari na. Verse 26, kalamutan ini mga utod. Pagbasa ko ni nagkadlaw gid ko. Nagpamangkot naman siya liwat. Ano bala ang ginhimo sa imo? Paano niya ginayo ang imo mga mata? Nagsabat siya ang bulag. Hindi bala nga ginsugiran tanaka mo? Pero hindi ka mo magpati. Tinga aga pamangkot pa kamo liwat. Ano gusto man bala ninyo nga mangin iya mga sumulunod? Kaya doon na amot ko kay doon na kapila-pila balik-balikon ang question, no? The same answer man ginatag ya, pero hindi sila magpati. Ano ang problema? Gani na akig sila kag ako maging buyayaw nila siya kag ginsilingan. Ikaw iya mga sumulunod, pero kami mga sumulunod ni Moises. Sadya na. Sino dapat naton sundon? Si Jesus. Si Moises ginpadalala na sa Ginoo. Pero si Moises gatudlo gihapon sa Ginoo sa kay Jesus. So ang na-deceive diri ang mga bulag diri, hindi ang bulag nga nag-ayo pero ang mga Pariseo, ang mga Hudyo. Naibaluan namon nga nagpakighambal ang Dios kay Moises ang una. Pero kung parte sa tawo nga ina, wala gani kami kay balo kundiin siya naghalin. Nagsabat tayo ng tawo, katingalahan. Siya ang nag-ayo sa akon pagkatapos nagasiling kamo nga wala kamo kay balo kun sa diin niya siya naghalin. Naibaluan ta nga wala nagasabat ang Dios sa mga makasasala. Uy, careful ta ha. Wala nagasabat ang Ginoo sa mga makasasala. Meaning you are living in sin. The only prayer nga ginasabat sa Ginoo sa mga makasasala is ano? Tanaw nyo. Kung ikaw makasasala, mangayo ka bi Lord, luwasa ako sa amo ni, luwasa. Ang ginapamatian lang isang Diyos nga sabat sang isa sa makasala is, Lord, luwasa ako. Mo lang ginang prayer. Kaya kinanglan mo Savior anay. Amen? Nakuha nyo? Kung ikaw makasala, una anay, be reconciled with the Lord. Pangayo ka patawaran sa imong mga sala, kag magbalik sa iya. Kay kung ara ka na sa iya, pamatian niya ang imong mga prayers. Wait lang. Pero ginasabat niya ang mga tao nga nagatahod sa iya, kag nagatuman sang iya kabubuton. Ka-powerful sang statement. Halin sang pagsugod sang kalibutan wala pagid kita makabati nga may tawo nga nag-ayo sang mata sang isa ka tawo nga bulag halin sang iya pagkatawo. First time, tuod. First time nga isa ka bulag, even in the Old Testament wala sang naayo nga bulag nga nag-ayo siya iya mga mata. Kung hindi siya naghalin sa Dios, hindi siya kuntani makahimo sing pareho sini. Nagsabat ang mga leader sang mga Hudyo, na tao ka kag nagdako sa sala, kag karon tudluan mo pa kami. Grabe nga sabat sa mga Hudiyo, no? Kagin silingan nila siya, nga hindi na siya pagtugutan nga magsulod sa ila mga simbahan. Mga utod, ining experience siya, ining tudlo sa aton Ginoo. Ang punto lang gid nga makuha ta diri duha lang gid, no? Gusto ko i-emphasize, no? Kita Christians, okay? Buti nga sa isa ka Kristiyano, follower ikaw o kung sumulunod ikaw ni Kristo Jesus. Amo gani Jesus Christ, so sumulunod ka ni Jesus Christ, tawag ka na Christian. Kung anong iya ginatudlo, ginasunod naton. Amen? Karon may mga tao nga wala kakilala sa gwa.
kung sino ini si Jesus Christ. Ang makita lang nila ang imo nga kabuhi. Gani, mahambal lang ko sa inyo nga be careful lang sa aton mga ginahambal, sa aton mga ginagawi, kay ang makita sang tawo ang aton nga ginahambal ka ginagawi. Kay mas tambol sila or hindi, pinaagi sila nga mahambal sila. Uy, Kristiyano man ka na siya nga nag-amo na siya man. Gusto mo mamo ng mga tao makita sa aton? Hindi no? So dapat careful lang kung anong ginahambal naton kagaton ginapang gawi kay amo na makita nila mo. Karon, number 2, kung pamangkuton ikaw nga amo kasi na ano sabat mo karon? So paagi pareho sang bulag nga tawo ang hambal naton nakaibalo nga ako sang una ako makasasala, bulag ako, pero subong makakita na ako. Amo lang gid ang answer. As you mature in the Lord, magbasa ka sang pulong, magataas ang imo ihibalo knowledge sa iya. Kag makasabat ka na, bat subong ang aton lang gid nga sabat nga pinakabakod nga foundation sa aton pagtuo isa aton kabuhi. Nga suno nakakabuhi kita, suno sa gintudlo sa aton Ginoo. Nakuha nyo mga utod? Nan. So be careful lang gid nga hindi kita mangin stumbling block sa mga tao nga instead nga makambal sila nga gusto ko man ang Kristo nga sa imo. Gusto ko man na makilala siya. Hambal na lang sila, ano man na siya man. Hindi na ko na yung magsulod sa iyo. Te, no? So be careful lang sa aton mga ginapanghimo. So baguhon naton, especially ang aton nga ginahambal, kag ginabuhat, kung anong hindi mayo, baguhon naton. Amen? Okay, so amo nang 2 things. Nga emphasize ko nga, always be prepared. So prepared gid kita anay, no? Faith with reason. Paano kita makahambal, makadefend sa aton nga pagtuo? Kung ang aton kabuhi mismo wala anay na bag-o. Okay, ang next na akon nga ihambal sa inyo, today, we are celebrating as yearly, no? Ang ginatawag naton nga balaan nga semana, Holy Week. Ano ning Holy Week, mga utod? Well, it is just a sa akon kag amo man ginatudlo sa mga churches nga gina-emphasize ang kabuhi ni sino? Ni Kristo, ni Jesus. Ano ang natabo sa iya, especially during the last days sang iya kabuhi. Or specifically the last week sang iya kabuhi diri sa kalibutan. Bago siya ginlansang sa krus. So, nung dapat nato himuon ni? Okay, number 1. Meaning to say, this week, magpamalandong kita. Anong pamalandungon ta? Una-una gid ang kabuhi ni Jesus. Meditate ba? Hindi anay mag-meditate kung ano da. Una nang ang aton nga panguna-una, hindi ko mabakasyon man. O hindi ko makadto man. Hindi anay mag-meditate. Una-una gid, kabuhi ni Jesus, amo ni siya, si Jesus. Secondly, naka-align ba ang akon kabuhi sa kabuhi ni Jesus? Buti nga so naka-align, naka-angot. Nan. Muna ang mga saba, ang mga answer, ang mga question dapat nato answeran this week. Secondly, after meditating, no? Life, death, sacrifice, suffering, His death on the cross, His resurrection, no? Kaya ang balgan nila kung napatay la kuno si Kristo, wala gid. Wala, hindi ta makambal nga nangin madinalagon, victorious siya. Ang resurrection, ang pagkabanhaw, among nagapa matuod nga nangin madinalagon ang aton Ginoo. Kapati ka mo nga nabuhi si liwat. Amen. Dapat gid na importante na sa faith naton. Napatay siya, kag nabanhaw siya. Importante gid na iya. Napatay siya, bangod ginbayaran niya aton mga sala, kag nabanhaw siya kay tungod nga na-overcome niya ang tanan. Nakuha niya? Amo na nga ato ni meditate. Kag, during this week, gina-encourage ta kamo. Well, maybe, magtanaw bisang isa ka movie nga nagapakita sa kabuhi ni Jesus. Ako I would like to see ang ambot kung kabati na kamo sang The Passion of the Christ
si Mel Gibson iniya ang mo na gusto ko ya i-meditate kay may spiritual meaning, no? May mga kwandira. Pero gusto niyo iya ni sino pang iban nga mga Jesus Christ nga nagakuan man. The Chosen, pwede na. Oo, The Chosen. Ni may isa pagid nga before kay Mel Gibson nga Christ ano ganito. Anyway, gusto niyo inaya, okay man na. Basta tanaw gid assignment na lang na, sige. Sang isa ka movie sang life ni Jesus hasta na lansang sa cross. Amen? Pwede ta na mahimo. 1 hour and a half lang man mga utod. Kadali sina ang tanawon sa YouTube ba or sa cellphone ninyo. Kagpamalandungan ninyo nga amo inang ginimo ni Jesus para sa imo. Para sa aton tanan. Amen? Oo. Kag sa next week tanawa bala kay it is so powerful kagamhanan kayo magtandog ang kabuhi ni Jesus sa aton kabuhi. Kung anong hinimo niya. Bisa mahuya ka mong Lord, grabe yung hinimo mo sa akon, no? Grabe yung pagpalangga mo sa akon. Hindi ko ka-imagine nga himuon mo ni para lang gid sa akon. Tuod gid na. So this Holy Week, mga utod, gina-encourage ta gid kamo sa pagpamalandong. Amen? Medyo mag-relax ta anay. Hindi anay mag-caught up sa kabuha mga kalibutan-on. But this time, magpamalandong gid. Amen? Okay. Thank you. Magpadayon kita. Makommunion kita mga utod. Okay? Sister Nelin, makommunion ta. May-ari na sila. Thank you. Dali lang ha. Okay. Every time may communion, second Sunday of the month, nanamian gid ko pag nagakalipay kay ang communion bla mga utod, it is a symbol, it is a personification nga kita asawa, bride ni Jesus. Amen? We are the church, is the bride of Christ. So kung asawa kita, tanawa bala ang hambal sa Bible nga ang lalaki kag ang babae mangin isa. Amo man kita ina. Kung ikasal na kita sa kay Jesus, mangin isa kita sa iya. We are one with Christ. Amo ina ang simbolo sang communion. May basahon ako sa inyo halin ini sa libro ni Juan, chapter 17 verse 1. Pagkahambal sa ni Jesus, nagtangla siya sa langit kag nagsiling, Amay, nagabot na ang tion. Padunggi ang imo anak, agod padunggan ka man namon, akaman sang imo anak. Kay ginhatagan mo ako sing autoridad nga magahom sa tanan nga tawo. Agod matagan ko sa kabuhi nga wala sing katapusan ang tanan nga tawo nga imo ginhatag sa akon. Kag kun amo ini ang kabuhi nga wala sing katapusan, ang mga tao makilala sa imo nga amo lamang ang matuod nga Dios, kag makilala man sa akon nga imo ginpadala. Ginpadunggan ko ikaw diri sa kalibutan tungod kay natapos ko na ang imo ginpahimo sa akon. Gani karon amay padunggi ako dira sa imo presensya. Ihatag sa akon ang dungog nga akon man anay sang dira pa ako sa imo nga wala mo pa matuga ang kalibutan. Ginpakilala ko ikaw sa mga tao nga imo ginpili sa kalibutan kag ginhatag sa akon. Imo sila anay kag ginhatag mo sila sa akon, kag gintuman nila ang imo mga sugo. Karon may baluan na nila ng tanan nga imo ginhatag sa akon sa imo naghalin. Kag amo ano ang imo gintudlo sa akon, amo man ang akon gintudlo sa ila. Kag ginbaton nila ini. Kag naibaluan nila nga matuod gid man nga sa imo ako naghalin. Kag nagapamati sila nga ikaw nagpadala sa ako. Sige, kuhaon naton ang tinapay nga simbolo sang lawas sang atong Ginoo. Sang gabi nga siya ginluiban, nagkuha siya sang tinapay. Ginto nga ini kaginhatag sa iya mga gintutunan, mga disipulo, mga
abyan nga naghambal, nagasiling. Kuhaan ninyo ini, kay ini ang amon simbolo sa akon nga lawas. Ang lawas nga pa gubon para sa inyo, para sa kapatawaran sa mga sala. Buwata inyo ini sa akon handumanan. Kaunon ta? Sa mo man, ikuha sa isang kupa ng bino, pasalamat, ginatag niya ini sa iya manginatutaan, kabyan, kaya ginatag niya ini subong sa imo. Kaya ikaw iya nga, gintutunan man, sumulunod, kag abyan. Kuhaan ninyo ini kag inuma, kay ini ang akon dugo, ang dugo sa walay katapusan, kag bag-o nga kasultanan, makatipan. Ngay pagaula sa kapatawaran sa mga sala. Buhatan ninyo ini sa akong handumanan. Inumunta? O Diyos, sino ako kumparar sa himaya ni mo? O Diyos, sino ako kumparar sa pagkahandon mo? Upinalang ka, imo tinuga, kaginhigugma mo nano ako sa imo kaharian. Ako gipili mo, ipabugal bata mo ako. Ako pinalangga. Amay namon, pinalangga mo kami. Palangga even before isang pagtuga sa kalibutan. Pag initanan, inapasalamatan namon, Ginoo. Salamat gid sa pagpili nimo sa amon. Sa amon tanan diri. Inataglagid namon sa imo ang kadayawan ng pag-amuma. Sa ngalan ni Kristo Jesus, nga mo Ginoo. Amen. Napakatang Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Madayunan ng paglayaw sa Ginoo sa ating napaghatag hanggang sa langit nga nagahatag kasanag diri sa kalibutan. Kag bisan ini nga mga butang nagaliwat kag nagabaylo ang ilalandong ang Dios wala gid nagabaylo. So handa na ka mga maghatag sa inyo nga offering sa Ginoo. Salamat Ginoo. Pangamuyuan ta ang aton nga ihatag sa aton nga Ginoo. Ginoo ginadayaw kag ginahimaya ginamo ng imong nga ngalan. Kay ikaw Ginoo ang buhi kag ang gamhanan nga Dios nagahatag sa amon sang kusog kag kabakod nga manggahatag Lord God. Oh yes. Ginoo, salamat na ginhatag mo imong mga bugtong nga anak para maangko namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Thank you, Lord. Gani Lord, ginahatag ni namon ang ini Lord God nga portion Lord God na ginhatag mo sa amon Father God para Lord madayaw kag mahimaya ang imo nga ngalan. All these things we pray in Jesus name. Amen. Maghahatag kita nga magasilibrar kay buhi kagamhanan ang aton Dios. Hallelujah. Siya nabahaw, siya nabahaw, siya buhi sa kahaturan. Siya nabahaw, siya nabahaw,
announcement gali. Next Sunday is Resurrection Sunday, no? Nung uto hindi na Easter Sunday, ha? Kakasanin nyo na hindi na Easter pagan ina nga pagtuo. Resurrection, pagkabanhaw nga Domingo. Amen? Pagkabanhaw. Amo lang ina butang ta pagkabanhaw, resurrection. Next Sunday gali wala kita sang 7:50 kag 10 a.m. nga service. Next Sunday. Instead may ara kita alas 4 sa kaagahon. Kung gusto na mag-join diri, abre na siya. Alas 4 may ari diri sa celebration. No, Resurrection Sunday mo na aton diri sa celebration. So, gina-invite ka mo kadto kamo alas 4. But wala kita sang 7:15, kag wala man kita 10 a.m. nga service. Amen? Sige. Mabasa ko anay, bago ta mag-blessing. Alin sa Ephesians 3, starting on verse 14. Nagahambal ni gugma ni Kristo ni. Kung madumduman ko ang plano sang Dios, nagaluhod ako sa pagsimba sa iya. Siya amo ang amay nga sang tanan nga ari sa kalibutan kag dito sa langit. Nga iya ginatawag ang miyembro sang iya pamilya. Kauna. Makagagahom gid siya, gani nagapangamuyo ako sa iya, nga tagan niya sing gahom kag kusog ang inyong mga espiritu hanho. Hanon nga kabuhi. Paagi sa iya espiritu. Agod si Kristo magpuyo sa inyo tagipusoon tungod sang inyo pagtuo. Ginapangamuyo ko man nga magpanggamot kamo kag magmalig-on sa gugma sang Dios. Agod nga kamo kag ang iban pa nga mga katawhan sang Dios makaintindi kung ano kadako ang gugma ni Kristo sa aton. Kabay pa nga may buloan ninyo ang iya gugma bisan nga indi gid ini maintindihan sang bugos. Agod ang tanan nga ara sa Dios mangin ara man sa inyo. Dayawon ta ang Dios tungod nga paagi sa iya gahom nga nagapanghikot sa aton nga ang iya mahimo sobra pa sa aton ginapangayo o kung ginahuna-una. Dayawon ta siya bisan hastasan o tungod sang iya kayuhan sang iya ginhimo sa iglesia nga ara kay Kristo Jesus. Amen. Magtindog kita. Pagbato na ang blessing ni Jesus. The Lord bless you. The Lord keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance towards you and give you peace in Jesus' name. And all your people will say, Amen, Amen, Amen. Let's give the Lord a wonderful clap offering. Amen. Pagplakaton kita sa pagigugma sa Ginoo. Thank you, Lord. Lord. Mayong aga. Siya na